Kaag sa good vibes, ginpierde sa Colegio San Agustin, Bacolod ang University of St. La Salle sa Basketball Championship sa Nupsea. Ba-report si Nico Delfin. Sa nabiling niya 59.4 seconds sa final fourth quarter, nalibre si John Nico Di Posoy kay isa ka clutch basket sa corner 3 ang iya napasulod para makuha ang abanse para sa Colegio San Agustin Bacolod Eagles kontra University of St. La Salle Bacolod 63-61. Nagtinguha ang makabawing Stingers pero naging hugot ang depensa ng Eagles para makuha ang kampyonato para sa ilang best of 3 series sa Nupsea Basketball Games sa USLS Coliseum sang Domingo. Game 1 pa lang sang series sa naging physical ng finals games tunga sa magtimbang nga teams. Nagtrending pang hinampang bangod sang intense physical matches. Una nga nagdaog sa Game 1 ang Eagles pero nagbawi ang Stingers sa Game 2. Naglabot sa do or die game ang hinampang, naging tambungan sang linibo ng mga sports fans. Hindi man naging mahapos ang kadalagan para si Eagles sa Nupsea Season 44. Sa teamwork kag paghimakas nalampuwasan nila ang hangkat sang Colegio de Santa Ana Victorias nga naging 5-time champion. Makaligad sang 32 years, nagbunga ang ila dedikasyon hasta nga naging kampiyon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.